Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Tiri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:50. This time check is Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, batat,
Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ikatatlong adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Liwat kita nga magainop na nay mga kaaksyon tubdob kita sa tag nga launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Tutok na sa aton sining balitaan sa sining adlaw mga kaaksyon kay damo-damo kita nga mga ipalayag sa inyo nga mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon kay nasa ngaga mga pasado las 9 isa ka senior citizens naman ang gintero 62 anyos blanimo ginlukhang patay sa barangay 30 mga kaaksyon sa kainaman sa area sang barangay Tangobo 23 anyos nga dalaga patay man matapos ginlutang sang hold-upper mga kaaksyon. No? Grabing pagpang-hold up subong. No? Dapat double alert na siguro nga aton sining mga kapulisan. Kaga sa syudad sang Escalante, patay man dito ang isa ka casual nga empleyado. Kaga leader sang peasant organization sa mga syudad matapos ginluthang mga kaaksyon. No? Karon dugay-dugay pang salyadahon tayong mga balita diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia pag dumili sang door-to-door kag face-to-face campaign sa 2022 election. Dakong hangkat sa mga kandidato kung paano mag-adjust suno kay Governor Eugenio Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa pagpangita sang vaccine storage sa Bacolod. Padayon pang gina-deliberate sang Cuba Council suno kay Councilor Renisito Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Update sa sining paglutang sa 62 anyos nga patay ini sa barangay 32 kaina sang aga. More or less mga las 9 pasado mga kaaksyon. Kag pinaka-latest man nga investigasyon sang mga kapulisan dra sa Police Station 8 ini may kangtanan sa 23 anyos balang nga dalaga patay matapos ginlutang man sa mga suspect nga nag-hold up kaina sa ngaga sa barangay Tangob. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa kasual nga empleyado kag leader sang mangunguma sa syudad sang Escalante ginlutang patay.
Samtang sa SART naman nga balita sa Special Assignments NFA o kon National Food Authority Negros may bagong manager bastante nga buffer stock ginpasiguro. Kag balita sa Patrol Karapatan Negros nagapanawagan sang maidid nga investigasyon para sa hustisya sang leader sa mangunguma nga ginpatay sa syudad sang Escalante. Samtang sa aton sini nagapanguna man nga balita sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib. Maki-update kita sining padayon nga investigasyon man sa kaso nga paglutang patay sa watchman sang lokal nga gobyerno sang syudad. Kag balita sa La Carlota, igabalita ni Akson Percival Villamor sa Central Negros. Sa banwa sang La Castellana, 29 anyos nga persona ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sa kaso nga murder. Samtang sa balita nasyonal, implementasyon sang child car seats ginpaiway sang gobyerno. 2 bilyones nga kwarta nagakadula sa Pilipinas kada adlaw. Grabe no, makun mo 2 billion pesos ga kadula iya sa kaban sang gobyerno kada adlaw bangod sa sining COVID-19 siguro nga kampanya mga kaaksyon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kalakip man sa bugos nga Rion 6 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dinig lamang madugay diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB. Di na ta maguyang pasang tiyempo kay ang tiyempo ta ginalaot ta lang, no? Bangod sining mga nagsululod nga mga balita, mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay yari aning resulta sa aton sining small town lottery o kun STL. Sa sining adlaw sang Miyerkules, ikatatlong adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021 sa unang nga draw. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 3 kag 18, liwat 3 and 18. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha kay plastaran ta ni para mangin maayo ang inyos ni nga pala abuton. Ay, perti pala abuton gida. Sige, daligid lang mga kaaksyon ha kay tirahon ta ni ang mga nag-like kag nag-share sa aton sining nga programa. Unahon ta ni ang mga nag-like kag nag-share sa aton sining nga program, no? Daligid lang kay maniding tatuan na ho sa pihak nga bahin mga kaaksyon. Ay, puwerte. Sige, daligid lang ha. Parang matalipos-pos naton ini tanan mga kaaksyon. Okay, daligid lang kay ma-share man tagag mag-likes, no? Ang iban sini nakatapos na sa pagtimo-timo nila, no? Daligid lang kay tirahon ta niya na ho. Kay kahina gid, no? Okay. Dali lang may pulo na ta ka mga nag-share sa aton sining nga programa, no? Nanong kahinay man. Daligid lang ha kay para nga makaplastar na kamo mga kaaksyon, no? Okay. Sa mga nag-share, 13 na kabilog. May lang pagpamati kay Dennis Richard Tiboroma
nga nagpamati sa sining udto sa aton sining pagpangalagad. Kag kay Kristen Minyes Villalobos may lang pagpamati. Then sa kay Lida Yamagishi, no? May lang pagpamati kag kay Lida, grabe si Lida, no? Kag si Dennis Richard Tiboroma, kaduha, katatlo gid share, no? Joval Trinidad, may lang pagpamati kag Valencia Kinet. Alex Fuentes, sara naman, no? May lang pag-monitor sa inyo dira mga kaaksyon namon sa kanginan. Ayos. Sige, sa iban pa kay Don Din Cabo, kay Dennis Richard Tiboroma, na sa Marcos Alibio, Terry Simproniong, kay Serena Grande, Alex Montesa, and kay Sir GGC Kasanag, no? May lang pagpamati, no? Edgar Pilayo, Kristen Minyes Villalobos, Alfred Almaraz Jr., Freddy Porras, kay Salvacion Gloria Fernandez, kay Jeanette, may lang pagpamati, no? Samuel Saragosa, present man. Jose Yerson Lapinigonio, Yaraman Teraiza Las Piñas, Dante Baflor, Art Babiera, kay Migs Migs, kag kay Laina Kutmayan or Ayam Talk, no? May lang pagpamati kay Laina. Yorko, may lang pag-monitor. So sa talunan, present na siya si Eliterio Parcondayon, kay Foxtrot 1, Amor Violeta Paderna, no? Kay Jasmine Rimar Gicano Haliasgo, and sa kay Jella Marie Francisco, Roslyn Amador Castillo, Andro Manggilan Villarosa, kag kay Altia Flores Roll Boy, no? Kay Day Blaza, Evelyn Cases, kay Robert Diquinia, may lang pag-monitor, no? And kay Miguel Nambong, Ami Bidal, kag kay Jenlyn Warba, Joaquin Espin, Marie Ivancia, and Vincente Hintika, no? Rosalyn Regalia, Torres Alex, present naman, no? Si Jocelyn Acevita Olac, Romero Villiene, kung Vilang Romero, kay Richel Bonilla, kay Nida Biliote Olarte, kay RG Ruiz, Red Yanson, may lang pagpamati kay Red Yanson, no? Kay Ronaldin Nicor, and Gart Maravilla Katneyo, no? Katsneyo ni kung Kakneyo. Risa Casino Aquino, may lang pagpamati kay Riza Casino Aquino, kay Valencia Kinet Junald, kay Elma Jimena, Lizel Caro, no? Kay Lizel Caro, may lang pagpamati, no? Lizel, no? Caro. Perto Chris Bilo, kay Christine Canuday, Susan Gonzales, kay Buds Palmares Agustin, Jobal Trinidad, Alex Fuentes, Melchorita Ferrer, Kagatia Kim Eriman, no? May lang pagpamati sa inyo dira mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, dugangan tari dugay-dugay ang mga mensahe ninyo. Daligi lang kay mga tagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 na nga tunoras, 12:00 na mga kaaksyon. No? Las 12:09 na. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, kinanglanta mag-DTX 500. Ginpaiwayan na isang gobyerno kay daw kadamo sang mga nag-questions ni, no? Hindi lang mga yara sa pwesto kundi mga ultimo nga mga pumuluyon, no? Kaga 2 billion ka pesos nga kwarta nagkaladula kuno sa Pilipinas kada adlaw ho. Ay, pwerte. Kaga COVID-19 update kita sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, bugos nga Region 6, kalakip mandri sa Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang balita gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpaiway sang Department of Transportation o kon DOTR ang implementasyon sang Republic Act number 11229 o kon ang the Child Safety in Motor Vehicles Act matapos nga
gina-finalize pa sa Land Transportation Office o kon LTO ang enforcement guidelines sang nasambit nga layi. Ang DOTR kag LTO ang nagsugtanay kahapon nga ipaiway anay ang implementasyon sang layi agud madeterminar ang edad kag kataason sa nga bata nga makover amo man ang standard sang car seat kag pinalidad nga ipapanaog sa mga magalapas sa layi. Ginpahayag ni Transportation Assistant Secretary Godes Libiran nga 6 ka bulan pa ang ginakinahanglan sa pagpatigayon sang information campaign antes implementar ining layi. Ang LTO ang dapat nga magapatigayon kuntani sa enforcement and communications planning workshop sa implementasyon sang child car seat law sa pang Marso 19, 2020 apang ini ang ginkanselar bangod man sa quarantine restrictions. Sa idalom sang layi ang mga bata nga nagaedad sang 12 anyos kag mas manubo sa 4'11 nga height ang required nga magamit sang car seats. Ang LTO ang hindi magapanakop sang mga nagalapas sa layi sa sulod sang 6 ka bulan o kung tubtub Agosto kag sa baylo i-prioridad anay nila sa karon ang pag-edukar sa mga drivers kag ginikanan paagi sa pagpanagtag sang flyers angot sa mandatory car seat for children. Ang nasambit nga layi ang may 5,000 pesos nga multa kag isa ka tuig nga suspension sang driver's license ang dapat ipatuman kung tani kahapon pa nga adlaw Pebrero 2, 2021 apang gani ini ang ginpaiway anay o kung ginpostpone. Suno sa mga senador naman nga ang LTO ang dapat maghatag anay sang nagakaigo nga panahon sa mga private car owners agud makasecure man o kung makabakal sang child car seats antes i-implementar ang layi. Una na nga nagpirma sang resolusyon si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nga nagahingyo sa DOTR kag LTO nga ipaiway ang implementasyon sang child car seat law tubtob na plastar na ang guidelines sa amo nga layi. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga naglabot sa 2 bilyones pesos ang nagakadula iya nga kwarta sa Pilipinas sa kada adlaw bangod sang COVID-19 pandemic. Ginpahayag sang presidente nga hindi lamang ang ekonomiya sang Pilipinas ang nagasarurot man sa karon kundi pati man sa bug-os nga kalibutan. Ang nasambit nga kwarta ang para kuntani sa mga mamumugon kung nagahulag lang ang ekonomiya suno pa sa presidente. Kaga suno pa diri apisar nga hindi maayo o kung hindi very good ang ekonomiya antes ang pandemya pero makabig ini nga manami naman nga ekonomiya. Dugang pa sa nga presidente apisar nga nagaamat-amat na lubog ang ekonomiya sang Pilipinas ginatinguan sa gihapon sini nga ipabilin man kag bangod sa social distancing ambot pila ng utang sang Pilipinas action doors dako nagidaction Rex trilyones na guro no sobra na eh. Ay, grabe. may sobra pa sa trilyones. Why na na? Trilyones na deduction Rex. Do pawala lang ning gobyerno ta pero mag-isipay sang kautangan ni pertining utang sang Pilipinas mo sa iban nga pungsod. Correct. Kaya no choice man kita action Rex. Oo, wala Hindi kita ka choice. mangutang. Kundi mangutang, wala gid. Siling ka na lang. Hay. Ay, kalain. Goodbye. Doka mo na na do action muna Rex. ka budlay sang sitwasyon sa pungsod, no? Yes, especially subong madamo ang nadulaan sang trabaho, nagamahal pa mga balaklon, pero sige lang padayon kita gihapon action Rex. Kag sa update naman kita sa world record sang COVID-19 sa karon ang cases iya sa bug-os nga kalibutan yara na sa 104,391,187 ang nagkalamatay 2,262,733 kag ang naka-recover 76,246,542. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton dere 528,853 ang nagkalamatay, 10,874 kag ang naka-recover 487,611. Ang Negros Occidental
anom ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan niya 6,640 samtang Bacolod naman na pulo nga nagdala sa kabilugan niya 5,775 cases. Sa bugos nga Western Visayas 36 ang nadugang nga kaso nga nagdala ini sa kabilugan niya 23,311 kag ang aktibo nga kaso yara sa 1,179. Ang recoveries may 69 nga nadugang man kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 21,426 recoveries kag ang nagkalamatay duha ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 700 o kon 700 death toll sa bugos nga Western Visayas bangod sang COVID-19 pandemic. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:18 na nga oras. Kada siglang no? Sige, standby na sa balita ni Aksyon Eric Magbanwa dugay-dugay pero nahunta na ining patrol. Ini may kang tanan sa Karapatan Negros nagapanawagan sang maidid nga investigasyon para sa ustisya sang leader blaho sang mga mangunguma nga ginpatay man sa syudad sang Escalante kahapon ikon kagabi. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagapanawagan karon ang mga katapo sa Karapatan Negros para sa maitid ng investigasyon para sa nagtaliwan o kung napatay nilang upod nga si Antonio Arellano, 54 anyos, taga Purukbuli ni siya, Barangay Malasibog sa siyudad sa Escalante. Purukbuli? Yes, Aksyon Rex. Napatay ini siya kag natiruhan kapon nga daw mga alas 6 ang aaga dito sa Barangay Hunub-Hunub sa siyudad sa Escalante. Sunod diri kay Clarissa Dagatan, ang spokesperson and at the same time chairman man sa Karapatan Negros. Ini nga napatay nga si Arellano Aksyon Rex, ang miyembro sa paghiliusa sang mga mangunguma sa sitio Binubuhan sa siyudad sa Barangay Hunub-Hunub sa siyudad sa Escalante. Kag ayara siya miyembro man sa NFSW. Dugang pagida diri ni Dagatan aga pa sininabaton kahapon nga adlaw ang impormasyon nga natiruhan gid ining si Arellano sa kaumhan dara sa area Action Rex ang Hunub-Hunub sa diin sa report Action Rex una diri nga nabaton sa Narabla o kun Northern Negros Human Rights Advocates nga ining si Arellano ang natiruhan kag napatay. Bangod sini suru sa iya nga nagapanawagan sila karon sang isa ka maid-id nga investigasyon iniya on the part sang mga kapulisan ikaduha magpatigayon man sang independent investigation agud dito yang hibaluon mahibaluan ma-identify kung sino ining apat ka mga persona responsable sa pagpatay kay Arellano. Isa kuno ning nangamot sang kwan sa pagtero tapos may 3 ka lookout ne? Sa Aksyon Rex isa lang man pero may 3 ka lookout kaga nagdalagan sa maligwing lugar masiot para Aksyon Rex kay na-recover Aksyon Rex. Sa din siya ginlutang? Sa din siya ginlutang? Sa Hunub-Hunub, Barangay Hunub-Hunub sa siyudad sang Escalante. So may binubuhan? Oh yes, Aksyon Rex. Dira siya na tiruhan. Diin suno sa iya nga ang ining leader mangunguma Aksyon Rex ang nagadumala man sa ilang mga miyembro kag of course nagapakigbato man para magkaangkon man sa duta ang pina ka mga mangunguma nga upod man sini Aksyon Rex. And suno gani sa iyang tani untato na ang pagpamatay kag dapat magpatigayon sang ila sining independent investigation number 1 diri hibaluon kung sino yung apat nga responsable sa pagpatay kay Arellano kag
hibaluon kung ano gid bala ang motibo action Rex. Sa karon amo pa lang ni so far ang ila sini nga statement kay nagapatigayon man sila sang ilaman nga investigasyon action Rex. Ari ang pahayag ni Clarissa Dagatan. Nakabaton kita sa initial report, no? Halin sa Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates dito sa Escalante City, nga gintiro, patay, si Antonio Arellano around alas 6 ang aga kagapon. Si Antonio Arellano, chairman ini siya sa pagiliusa sa mangunguma sa Sitio Binabuno sa Barangay Hunub-Hunub, Escalante City. Isa ini ka peasant organization sa idalom pang NFSW, no? So, damo, nakaangkon ni siya sa madamo nga pilas, kag ang pulis, naka-recover kuno sang 3 sigit ka empty shells sang caliber 45, no, pistol. So, para sa amon, padayon pa kita nagakuha sa detalye, kag nagatinguha, no, nga magpadalong patistikasyon para nga makakuha kita kung nanugid ang husto nga hitabo, no, kag sinugid ang naghimo sini, no. So, para sa amon, padayon, ang amon nga panawagan for an independent and thorough investigation at the same time ang pag-untat mismo sa pagpamatay, no, labi na gid sa mga leader mangunguma naton diri sa Isapang Negros. Ang pahayag ni Clarissa Dagatan. Report sa patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. 12:23 na mga kaaksyon. Sa iluhan tanay si Aksyon Eric Magbanwa, parte sa sining kaso nga paglutang sa 62 anyos nga senior citizens. Ginlutang ini siya kaina sang aga, patay ini sa barangay 32. Kagining 23 anyos nga dalagaho, patay matapos ginlutang man ini sang hold-upper kaina man sang aga. So sa area sang barangay Tangob na no ini ang nagkanabo diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no? Kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24. Sa detalye sining duha ka mga kaso diri sa Bacolod, we have Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Okay, after anyway, the answer part kita, but we try to look very short report action started seeing incident nga tabo karon ginamanga. Siguro unahon talami ang kaso sang shooting incident kaya kung dira sa may area sa Coropanalusan, barangay 32 sa isa dira sa Changi. Karong ginamanga alas 9 nga resulta sa kabatayon sang 62 anyos nga senior citizens. Aging kinala siya kay Jerome Asientos, taga-Purok Everlas, ng barangay 29. Rami ni gali, Aksyon Eric, Rami ning matutuod yung ngala, no? Rami? Jerome? Spot report na isang Bacolod City Police Office, Action Rex, Jerome Asientos. Jerome, ang daw Jerome, ang ayoya, Jerome, daw something muna, pero matutuod yung lingalan, Rami gali ni. Okay, lakit kita based on Action Rex sa spot report sa Bacolod City Police Office sa naman mo, no? So, anyway, kita mo na siguro ma-correction na, ang Rami, arayo si Jerome, mga apelyido, si Asientos, no? Anyway, multi-post kan sa tuwang ini ang angkon sang napatay nga 62 anyos and na-recover dito, although mapisiling ni Police Major Ramel Asarona, yun na inventaryo nila kung tilagit ang recovery sang basiyo sa crime scene. But initially, sunod sa kay Major Asarona, ang hepe sa station number 1, 12 ka basiyo sang ginaligar caliber 45. Plus may mga slug pa na na-recover. Ginaulat ni Major Sarona ang inventaryo sang soko nga ara pasubong sa funeral parlor nga nagalantaw sa bangkay ni Rami Santos alias Jerome. Now, ang suspect, according kay Sarona, nagasakay ini sa pulang na inupa, ngamoy ni ang naglutang sa biktima
nga nagauyat di isang cellphone nga as if nga daw may ginaistorya. Duha ka mga anggulo diri ang ginausoy sang kapulisan sang station number 1 ni Police Major Ramil Sarona number 1 posible base may ari ini siya personal nga kontra. And number 2, ginalanta Manila ang possibility nga ining biktima may ginakabdik ining nga asset man sa isa ka departamento sa gobyerno, no? Pero hindi pa sigurado si Sarona kung bala may angot ini sa natabo nga insidente nga paglutang sa iya sinigid lamang aga. Suno sa kay Sarona i-check pa nila ini sa isa ka departamento sa gobyerno kung matuod nga asset ini ang napatay, but as to sa record sang droga amo pa ni karon ang ginapadigap ni Major Sarona kung bala may mga kaso ini siya nga angot sa droga. Amo pa ni karon ang ginapa-double check ni Major Ramil Sarona. Patayin pa dyan yung masinere yung pang-investigasyon kaya wala pag-ikita ang motibo sa pagpapay sa iya sa idamo ang gulo ang ginsundan. Sana ang personal, bati may personal ang kontra. Then ang report niya nakato naman niya allegedly active niya siya sa ikata office, government office. Namun isang kito naman na sa confirmation kung ano na sa matuod kaya kasi na related naman na sa iya pagpatay sa iya. When is sa mga background sa drugs, Major? Information naman wala dito sa listahan sa drug personality naman. Anong manner? Action na Rex, kung sila may nasang panayong ni Police Major Ramil Sarona sa station number 1 ang atini sa paglutang pagpatay kay nasangaga pasado alas 9 sa sining biktima nga si Rami Santos alias Jerome Action Rex. Base sa statement to sang na-interview ni Action Alvin bala to kay natong tanod to, daw tanod commander bala to, why man ni kuno record sa barangay nila ning biktima ni ambot nano gid ang pinaka punto dre kag Innova kuno ginasakyan sa mga suspekto. Ito na si Rex, Innova nga pula ang ginasakyan sa suspect. As to sa motibo yung mga binasiti ko sa inyo, number 1 base may kontra ni sa personal. Number 2, kasi may angot ini siya sa pagka-asset niya sa isa ng departamento sa gobyerno. As to sa drugs, di pa man po sa kay Major Ramil Sarona, natin daw gina-background check pag nila ini ang napatay Action Rex, no? So, ang ayan sila ng investigador, ang subong ang uyat, si SPO to James Agustus Velasco, mo karon ang nagatutok sa sining na kaso, kay luyag man nila ganit na istorya, ang pamilya sa sining napatay base may hibalo sila parayo sa sining insidente kag ginalantaw nila ang lugar nga may CCTV nga base pa balang makabulig asto sa pag-identify sining pulang nga Innova nga mo ini ang ginsakyan sang nagtiro sang napatay nga ginkilala sa kay Rami Santos alias Jerome. Sige, base kon may progress na karon aksyon na reka. Depende na da sa mga kapulisanta. Yes, nagkakaligwa si Major Sarona kay hindi man ni basta gid nga para sa iko na investigasyon kay aberan taw patay diri kag nangin isido man karon ang pag-investigar sang investigator on case ni bangod nga kadamo pa sa mga anggulo nga luyag nila explore na base pa malang maangot nila sa pagpatay sa sining si Rami Santos alias Jerome. Nakatuan ta naman niya ang kaso sa sining dalaga nga gin-hold up kag ginpatay man kay nasangaga dara sa may Oroland Circumferential Road, Barangay Tangop, alas 7 kay nasangaga Action Rex. Ang biktima diri isang pagluluthang kag pag-hold up amo ini si Angelica Montalbo, 23 anyos dalaga, taga Purok Lison, Barangay Banago. May igo ini siya sa luthang sa ulo. Kagindala ini siya sa Bacolod Adventist Medical Center apang ginprononsyar na death on arrival Action Rex. Now take note nga sa matabo ang insidente sa pag-hold up kay Angelica Montalbo, upo diya ang iya sining Action Rex nga live-in partner nga nagasakay man dire sa salakyan ang ginluthang kagin hold up Action Rex. So ang driver sining salakyan nga auto
amo inis ang iyalibin partner nga si Mark Carlson Espolon. 40 anyos may asawa sa Golden River Subdivision, Barangay Tangob, Action Rex. Ang upod pagin sini napatay sa sulod sa salakyan, amo ang tiya sini, naging kilala sa kay Matilde Montalvo, 52 anyos, plus ang iya pagin sini hinablos nga 19 anyos nga si Angel Montalvo. So kung isipon ta Action Rex, 5 tanan ang nagasakay sa sulod sa salakyan, including sa isa ka holdapper na may armas lutang nga isa ka 38 caliber revolver. Isa lang ning suspect ne? Isa lang ning suspect nga nakasakay sa auto. Balik kasakay Manila sa auto? Ang istorya sa Action Rex, ining si Angelica Montalvo, na aksidente ini sa nagligad lang na bulan sa Nobyembre. Oo. Ang pag-aksidente niya, upo dyan man ini sa salakyan, ang live-in partner niya nga si Mark Carlson Espolon. Actually, ang babae niya, naka-wheelchair ni sa mga iya wheelchair, harap pa sa likod sa auto? Sa salakyan niya Action Rex. No? Kaya na siyang aga mga pasado alas 6, ara sila sa tubangan sa Medical Plaza, dabla sa may BS sa Kino Drive. Kaya mapakonsulta ni sa tani, Action Rex may schedule ni sa mapakonsulta. Likom sa ibalo nila, durante nga nagapark sila dira sa tubangan sa Medical Plaza, gulpiada ni Action Rex, nagsulod gulpi ang ining suspect na nga isa, na nakakalo, kag naka-face mask, gulpi na sulod sa auto, ginidog ini, gintayaan una ang tiya, kag ang hinablos sa likod, idog ka mo ta, idog, no? Pagkatapos, ang tiya, nag-atip pa tayo ni Action Rex na maglanta sa itsura sa sining suspect. Dinsumbag ini sa suspect, ang tiya. Niya sa niya duko, amo, hindi ka mo magtulok sa akon. Amo itong magintayaan, yung drive ang tiya, ang hinablo sa likod, tupad siyang suspect na holdapper, kagintayaan naman ang driver, kaya ang upod sining alipin partner nga mo ni si Angela Montalvo, Action Rex. Antes sila magalin sa Medical Plaza, pasado alas 6 kay pasado asang siyempre, so, wala pa na mayo tao mo. Wala pa na da yan. Tawag pa na da. Do 7 o'clock na da buro? Yes, nagpalupok in Action Rex, ang holdapper, warning shot. Nagpalupok na siya warning shot para nga to avoid nga hindi maglantaw ang ining mga tao nga sa sasakyan sa iya sini Action Rex, no? So nagdeklar, ako ay nagdeklara na siya hold up mo, no? Niya hold up ni. Nga hindi ka mamang sa akot, niya lakata. So pagkabot ni Action Rex sa may Oroland, sa may company sa Rosa Tangob, dito agad, nagampaliwat ang suspect niya hold up ni. Layo na galinggin dalaganan nila, no? Kung nalin sila sa Medical Plaza, labot na to sila sa may Orola Subdivision, dito na to sa may basta layo-layo na sa gawa, dito sa Lakturan, dadang lapos sa Panukoy. Daw mo na dang urula mo, nga area, dali lang kay balikanta si Action Eric Magbanwa, layo-layo ng gindalaganan nila, gali, kurti man nga suspect ni, no? Kag, way madakpan actually ang suspect, ay doon ko na nung status subong, sang follow-up daw area naman sang Police Station 8 siguro ng kaso, Action Eric? Yes, Action Eric, yan ka Station number 8 na kaso, no? So mo ning layo na yung gindalaganan, Action Rex, unang taon. Layo na yun. Kang dito natabo ang ikaduwang deklarasyon sa suspect na hold up mo sa Oroland, sa Conference Road, Barangay Tangob, no? Now, inkuha na ni Action Rex ang mga cellphone sang sakay sa salakyan, kag nadatag pa rin ganit kung kwarta ni ang liquid partner ni Angelica Montalvo nga si Mark Carlson Espolon, pero di pa mo kalaan sa station number 8 kung pilang kwarta nga dinatag niya. Ang ilang di ganyan actually, kay Angelica Montalvo, tiniro yun sa ulo si Angelica Montalvo, no? Tiniro yun sa ulo si Angelica Montalvo kapit ang kalibre 38, kag pagkatapos nga natiro yung Action Rex, so ay mahimo ang living partner na urungan, amo man ang pinablos kang tiya sang biktima Action Rex. Nakitaan sang driver na may nagaulat dili Action Rex sa unhan na motorsiklo, no? Kay likom si Malo nila, may nagkasulod kini ka motorsiklo na pagabot dira sa lugar kag matapos ang insidente,
nagsakay ining suspect sa motorsiklo nga mo ini ang serbi nila nga getaway car sa pagpalagyo nila action na Rex. Sa front set ni Now, gasakay ang biktima action ni Rex? Sa front set? Ang biktima ni? Yes, sa front set. Yes, sa front set. Tapos sa Gasakay. likod ang suspect? Ang suspect sa likod, upod sa hinablo sa Oo. biktima, kang tiyak sa biktima. Ang driver, live-in partner sa napatay, action Rex. Now, duwa din naman karon ang anggulo nga ginalantaw sa station number 9 ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa station number 8, duwa ang anggulo nga nataran nila diri. Number 1, siya mo na klaro na nga robbery hold up. Number 2, love triangle action Rex. Uy. Kay inigali si Merck Carlson Pilon, may asawa ni mo. Tapos may duha ka mga kamataan, actually daw litor tantas. Hindi kayo according sa kay Major Puerto, lapad niya mumayan katubuhan sang sining ni Mark Carlson Pilon mo. Kag do kilala man gani ang amay sinisang Ispulon diri sa Bacolod. No? Anyway, so muna ang mga anggulo karon nga ginalantaw ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sang station number 8 amo kini sa tabo nga pag-hold up pagpatay sa sining 23 anyos sa dalangga kay nasang aga sa atong ginasentro. Ang bali ko ang amon na initial na investigation, yung rami-rami ko sa siya. Okay. No. Ay ang aton na victim babae ni o pwede din yung partner niya na salin dito sa may medical plaza, sa may parts ng medical plaza pa niya kinadrive. Okay. So dito ko naman sakay ni Golfini ang ating suspect. Tapos yung pag-drive na nakadagaw nag-declare na yun up. Okay. Tapos yung pag-drive nakadoctor ko na sa labo. So napag-abot siya may Orolan. Naging pasunod kamay sa Orolan dito ko na nagpalupok. So ang driver ni palupok niya sila, may pog niya na kaisa ang isa para sa likod. Okay, ang ating biktima na so namin sa lakyan sa Diyos na black. Nanakaulin yung suspekta. Tapos may sunok sa driver may mga motor na lisod so ang binigos ng driver niya na nagbalik hospital kay nagkukuha nakita ko na siya yung legend partner ng babae. Kaya mo din nga bakit po nalipin ito nga rival sa once may agency. Okay, calling. So naris po sa naman sa palayan ni Police Major Jory Puerto ang sa station na mamagro na nagalit sa sining na investigation action Rex, no? So sige po na ang nasa ipapagmasisa kasi karon sa ako ng development kita nga makuha sa sining ginahimo makaroon na follow up sa station number 8. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanor report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon Eric Magbanwa. Balita, duwa ka mga dalagko nga mga balita. Crime stories diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Ay, perti nga mga kaso ni kabayuntang Police Station 8 ang hindi pagpabayan ning kaso man nga paglutang sang sining suspect sa isa ka babaye ning 23 anyos, no? Kag ginasigahom taman ang area sang Police Station 1 sa pagpamuno ni Major Ramil Saruna ang nagpatigayon sang nagakaigo nga investigasyon angot sa paglutang man sa 62 anyos nga senior citizens dira sa Barangay 32, no? Grabe nga mga balita, no? Sige, kantuan tanay si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Pagpangita sang vaccine storage sa Bacolod, padayon pang gina-deliberate sang COVAC Council. Suno kay Councilor Renesito Inoy Novero.
Yari ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex sa tutog sa karon, wala pa sang pinal nga desisyon ang COVID-19 Vaccination Council kon COVAC no sang syudad sa Bacolod. Ang otini sa pagpangita o pag-establish sang vaccine storage Action Rex diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahig sa ato ni City Councilor Renesito Novero ang pamuno sang vaccination center team. Gina-deliberate pa Action Rex nila kung ano nga sa isang storage ang usaron. May mga suggestion nga mag-usar sang ice plant pero sa kay Councilor Novero hindi may ni practical. Kag may mga suggestion man nga mag-usar sang refrigerated container van nga ginatawag Action Rex. So sa karon wala pa isang pinal nga desisyon ang COVAC kasunod nga may mga COVID-19 vaccine ang nagakinahanglan sang specific nga temperature requirement Action Rex para mapabilin ang kaepektibo sini ang ginbakal sa Bacolod City nga AstraZeneca vaccine nga 650 doses Action Rex kinahanglan ini siya i-store sa 2 to 8 degrees Celsius nga temperatura kagain kaso man sa ulihin no, nga makasulod man dira sa agreement or may mabaton man nga bakuna ang syudad regarding sini or ining Pfizer nga ginatawag Action Rex kinahanglan naman ini nga ibutang sa negative 80 to negative 60 degree Celsius. Nagligad nga Pebrero 1 ginpadulungan ni Councilor Novero kalsang iya team ang barangay Villamonte Gym Action Rex hango dinhi sa Patigayunon or Dairan kay suno siya gintuginan ni Mayor Bing Naldia nga siguraduhon ang physical setup sa vaccination center no. So ang gym sang barangay Villamonte amo na siyang napilian para usaron nga for dry run sa pagpabakuna no diri sa may syudad sa Bacolod Action Rex no. So sa Pebrero 5 ini siya pamunuan sang Bacolod City Health Office ang dry run kay nagligad nga Pebrero 1 ang team nga ni Councilor Novero ang nag-visit sa lugar nga San Lucia. Handa na Action Rex ang venue sa lugar para sa pagpatigayon sang dry run. Aring tingog ni City Councilor Renesito Novero. Storage gina-deliberate na kung ano gid nga sahi. Nagbigad tong mga discussion sa meeting na gitawag ni Mayor Bing. Damo man ta mga suggestions, mga namin man to, pero of course, disidihan kit ko ano gid ang pinaka sampat abi. Storage facility ang dapat natin gamiton. Bali diri sa Bacolod ni may ma-establish kita isang kalugar nga dila ka talaga Bacolod lang or ano matabo? Hindi pa na sure kung sa isa gid ka lugar like isa ka ice plant anay kung pwede galing kay daw hindi man practical. Daw hindi masarangan siguro. What or may some kind of a container van na refrigerated. Wala pa na asang final din nga decision as of now. Action Rex na batihan si City Councilor Renesito Novero. Boss nga daw magabalik na ang operation sang Transcom matapos man ang 48 oras ang pag-suspend temporarily sang ilan sini Action Rex ang operation kasulad sining pagpositibo sang 41 nila ka mga empleyado humalin na January 23. So far, according sa data sa Bacolod DOC, wala na sang additional nga COVID-19 cases nga na-report sa mo nga kompanya. Update kag balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga ka-action ta Jamont Hotel, kunyara ka
Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo Provincial pagdumili sang door-to-door kag face-to-face campaign sa 2022 elections. Dako nga hangkat sa mga kandidato kung paano mag-adjust suno kay Gob Lacson. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Marlon? Oh, din siya. Wa siya. Nawa pa siya, no? Di na si Aksyon Marlon. Samtang wala pa si Aksyon Marlon Hinovia, kantuan ta siguro. Ara na siya. Oh, sige. Standby na Aksyon Art tayo pon. Balikan ta si Aksyon Marlon. Aksyon Mar. Aksyon Rex, unahon ko lang kay subong agaway dali madayon ang Zoom meeting ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga alkalde dari sa Negros Occidental kay mayara pa sila sang ginaplan sa Aksyon Rex. Ngayon reschedule nila ini sa masunod nga simana. Mayara pa sang gintas si Governor Lacson sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Amo ang ginatawag sa mong appointment sa siring plano. Dapat may istorya si Tumimbang sa mga city kag municipal health officer. So next week pa rin ang Zoom meeting, may akang tanan sa plano ng pagbakal sa bakuna ng probinsya kontra sa COVID-19. Dari kita sa reaksyon ni Governor Bong Lacson kamantik kahapon naglupok ining balita sa nasyonal. By 2022, ginaplanuhan sang Commission on the Election of COMELEC ang pagdumili sang door-to-door kag face-to-face nga kampanya sa bulan sang Mayo nga presidential, national kag local nga eleksyon. Padadaawan rin ni Governor Lacson sa mga kandidato ang matabo si Aksyon Rex medyo mayara sang challenges, no? Kinahanglan ni sang lawig nga tion sa pag-adjust kung anong dapat nga himuon. Kung sa gasto naman sa mga kandidato, wala sa nakit-an diri nga paggalain si Governor Lacson. Dili nga dumamo man nagyapon, no? Bisan pa nga way sang face-to-face kag door-to-door kampanya, ay basta gani eleksyon gagasto gid ang kandidato. Sa butuhay naman, mayara sang Enforcegov nga tatlo man kadlaw ang pagbutuhay mo. Ang una nga adlaw gin talada na para sa mga senior citizen kag persons with disability kon PWD ang nabilin nga duha ka adlaw kay gintalada naman sa iban pa nga mga botante. Ang ginapamatukan lamang sang gobernador ang palayag man nga ideya balang mail-in ballot system. Pati ginapaboran man siguro sang gobernador ang damlag lang palayag reaksyon ya Senate President Tito Soto III nga ang mail-in ballot system nga na-implementar na to sa Estados Unidos sa naligad nga 2020 nga presidential election. Isa ini sang pinaka-easiest system of voting to cheat, no? Dayaan ining ginatawag mail-in ballot system. Yari ang palayag ni Governor Bong Lacson. Indeed, they will implement that. But it really makes a lot of sense because it will be less taxing for sure. But that's something we will have to adjust to if indeed they will implement that. But it really makes a lot of sense because when you do house-to-house campaign, practically there is no social distancing. And if the situation next year dictates that we still have to follow distancing, then we will have to adjust our campaign strategies. Probably online campaign will be more prevalent, but not everybody is also connected online. So it's something that we will have to adhere to if it's really implemented. There's less contact with the voters, no? You don't get a chance to shake their hands. Will it be more expensive? I think the expense will be the same because you'll have to find out on how to bring out your message to the electorate. No? Considering that probably we will also not have these mini rallies anymore. There's enough time to think of ways on how to do it, and I do not agree to a mail-in ballot. No? Si Governor Bong Lacson
Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboy. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinawiya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, may tisi anay kulang balang imo sining galawas ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. May lang nga pagpamatid sa kay Sandra Villarete sa sumag kag Guardito Nisya, no? Kay Cathy Ver ga monitor gid si Bibing Lando Norongo, no? Ga sa Ronggugan Pukatod La Carlota. Sa Pukatod La Carlota halin sa kay Cathy Ver, Rochelle Torbella, may lang nga pagpamati Rochelle, kag Rodora Syoko,
gamon ito dira sa Hong Kong, no? Liberty Benito Nobaldo, present man siya dira sa Eastom's Barangay Bansilingan, no? And Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, may lang pagpamate, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Joy Drilon, may lang pag-monitor, Teresita Orita Kahuraw, and Percy Ortiz Tiayon, Idilaos, may lang pamate, no? Daw ka budlay na subunghaw. Anong ka budlay man? Hindi ko mag-gets Idilaos, no? Kung anong budlay sa imodra, no? Kay John Piadotse, dara sa Barangay San Miguel, Carlota. May lang pagpamati. Selvitia, para man si Selvitia gamonitor man. Si Juan Roberto Nanet Delioso Sr., may lang pagpamati sa Alcobar, Saudi Arabia. Kag Love Caniedo, may lang pagpamati kay Love Caniedo and Josette Magua de los Reyes. LB Laho, no? Kay EG Laho, no? Pamilya Bonilla sa La Carlota, may lang pag-monitor halin sa kay LG Laho, no? Kay OTTG Christine Taxi Idirica Fort, may lang pamati parang ide. And Yorb Quiniol, may lang pamati kay Yorb Quiniol. Kag Noel Amar, dara sa Canada, no? May lang pamati Noel Amar. Kay Imbong Jocampo, may lang pamati dara sa Maaw, kagawad Imbong Jocampo. Kay Raymond Ligaspi Pinida, may lang pamati, happy birthday lang sa kay Tito Dudong birthday Yasubong. Kag-greet kuman si Mama Coronel Santa Ana, birthday yaman Subong Axorex. Kag gina-greet kuman pamilya Marinaya. Kag Pinida sa tanan nga nagapamati, salamat. Halin sa La Carlota. Halin sa kay Raymond Ligaspi Pinida. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, may lang pagpamati. Kag Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang pagpamati, no? Listening from San Enrique. Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Kay Lida Yamagishi, may lang pagpamati. Salamat gid Lida Yamagishi, no? Melissa Tingson, may lang pag-monitor Melissa Tingson, and Carol Montoya. Ga-monitor man si Carol Montoya, kag si Aludja Malets, no? May lang pag-pamati ko, no? Sa kay Nelson Silaya, sang Villa Lourdes Panokoy from Glenda Villarosa, sang Sumag. Ayos. Kay Tomas Brunyola, may lang pag-pamati, Tomas, kag kay Rogelio Amuloria. May lang pag-pamati, shout out lang sa pamilya Amuloria, no? Ayos. Sa kay Felix Iselier Jr. Felix Iselier Jr. May lang pagpamati man, no? Kay James Sayon Ligaspe, may lang pagpamati, kag greet siya lang sa pamilya Ligaspe, Paniergo, sang Magalion. Salin sa kay GM Sion Ligaspe. Alunan Suset, may lang pagpamati, Alunan Suset. Salamat gid Sugar Spices Alba Honeybee. Shout out lang sa taga Aqua Drip sa Barangay 7. May lang pagpamati Sugar Spices Alba Honeybee. And Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati. Okay, sa kay Jose Hierson Lapinig Junio. Thank you kuno. Ayos. Kay Alex Montesa, monitor lang siya from Barangay Cansalungon, Isabela. Monitor si Alex Montesa. Ara ka na, sir? Layo ba? Andrade Barido Barikit, watching from Riyadh, no? Thank you so much, Andrade. Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamati. Great lang si Kurt Emmanuel Bailin sa iya kaadlawan subong adlaw. Salamat gid, no? Happy birthday Kurt Emmanuel Bailin. Halin sa kay Elizabeth Malaka Gamala. Liam Lagonsad, mayong udto lang. Liam Lagonsad, no? Ang iban sini, kanon tadi padalom. Oh. Kay wala ta maabta ng iba, no? Kadamo gid. Salvacion Gloria Fernandez, kag pamilya Fernandez Gloria, and De Los Reyes kag Mosquera. Halin sa kay Salvacion Gloria Fernandez. Kay Bungbong Escalona, dira sa Alihis ga monitor man si Bungbong Escalona, kag sa tanan dira nga mga listeners ta. Lisa Monte Castro, present man. And sa kay Idi Laos,
Action Rex ang pinatsanay bala mo ng bot ko. Okay, sige. Salamat gidi Dilaos. Siling ni Alex Montesa, palihog lang mga kama-kama sang mabini koral, no? Guillermo Clarito, kagata tay Fred Madrid 24/7 ga monitor through transistor radio samtang wala pa sila wifi. Okay. Sige, may lang nga pagpamati dra kay Guillermo Clarito, no? Kag kay Tatay Fred Madrid. Kay Eliterio Parcondayon, may lang nga pagpamati Kenneth Vallejo, kag Vallejo family, ga monitor man. Ayos, sige. Daligid lang mga kaksyon ng iban pa nga mga talamyawon ta pagkarunan ta na dugay-dugay, no? Daligid lang kay matagtapilang ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom ka. Philippine Standard Time, 1:09. This time check is brought. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time 1:11 ng aton oras. Sa iluan tanang balita ni Aksyon Art Tayhopon gikan sa special assignment sini may kangtanan sa National Food Authority. Negros may bagong manager na, bastanting buffer stock ginpa siguro. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Aksyon Art. Libot ka ng Aksyon Rex ang OIC manager sa Negros Occidental nga si Epifanio Cosca. Siya nang nagbulos kay Josephine Vinos Castillo. Karon nanging NFA General Manager na sa Iloilo NFA. Sunod rin kay Cosca, partner ni sa ilang campaign sa mga tatlo ka buying stations sa NFA nga mo ini ang dito sa Sol sa Ilog, particular na sa Barangay Dangkalan sa rin niyag nilang i-establish na nga agad maplastar na ang preparasyon nila sa pagpangumpras ang humay kay sunod rin kay Cosca subong ang iwat no nagabaligya sa ila sa humay bangod nga mas mataas pa sa 19 pesos kada kilo ang pagpangumpra sa mga
traders no kuno yung mga manok bakal. Kay sunod na rin kay Koska pabor maninigani para sa mga mamumugol, pero sa inya ay man problema kay so far subong mga 65,000 sa inyang stock o buffer stock sa umay dahil pa ng pangumpra managigan nga tuig. Nagpungko bilang YC manager starting January 5 bilang si Koska kag sa inya sa idalom sa konsiling nga literato tiguan na ito yung pasiguro nga may ara sa stock ang inapin kaso ginman may maglintad na nga may emergency ginaparayo or kalamidad para sa provide ang taratapan. Yari ang napalayo sa bago karon nga nagtungko bilang tagpamuno sa NFA Negros. Kay kasubong sa Southern Park, kampanya naman ta sa aton nga 2021 season nga palay procurement program. Ang aton nga supply, we have enough supply, may mga palay kita, may mga bugas kita dira. Attended sa mga calamity area, during sa calamity, ang mga supply ta. At any given time, may ara tayo. Ang NFA, may ara, at any given time, maka-response ng needs with regards sa pantaray supply. 19 pesos, the same 19 pesos, in dry palay. Subong kampanya, palay tungkol sa ang market price, subong sa palay kitaas pa, no? Ready lang kami sa pag, in case mag-drop naman ang price ng market sa palay, we are ready lang mag-intervene naman ang NFA. Amo man ang ginapatalamon canvas kung ano ang ladan sa market price kaya patas-taas pa makakumpit pa ang mga trader sa amon so in which nga beneficial sa mga palayag ni Panyo Koska ang bago karon nga tagpamuno sa NFA Negros. Ang kaaksyon ay hupin na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson R. Tayhopon. Balita gikan sa special assignments sa mga ka-aksyon ta Life Extension Vitamin D3. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sini may kantanan sa sining isa ka anay kafgo nunisan o isa man ka persona ning ginluthang sa syudad sang sa banwa sang Ilog, Negros Occidental, no? Hibaloon ta niya na ang parte sa sining report ni Aksyon Alvin Graba. Di na tong iyang gintek sa aton diya. Nawasi. Oh. O sige, katuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sa ring balita, Aksyon Alvin. Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sa Ilog PNP sa pagkilala sining duha ka motorcycle riding suspect responsable sa pagtiro kag pagpatay kay Ronilo Ansag, 34 anyos ang taga sitio Masinadyahon, Barangay Galicia sa Banwasang Ilog matapos na tiruhan alas 8 antak na kahapon sang aga. Amo ni siyang anay bilanggo ni? Anay bilanggo ni siya, Aksyon Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Alfonso Presia, ining
iring si Ronilo Ansag ang nabilanggo sa kasong murder 2011 to 2017 apang nakagwa sa prisohan. 2019 naliwat man na siya na Priso Action Regs violations ang RA 10591 sa gunban violation bala action na Rex dito sa syudad sang Himamaylan kag ang pinaka-latest diri iya nga may ginpablatter man ini sa Ilog PNP that is in relation man sa isa ka minor de edad nga as alleged gintayaan niya sang armas dito sa sitio kanito Barangay Galicia sa Banwasang Ilog and sunod diri kay preso or rather Presya ining biktima action Rex ang posible may kaakig rason nga ini siya ang ginlutang sining duha ka mga unidentified suspect pero padayon man ang ila sining pag-usisa sa mga CCTV camera within sa area sang Barangay Dankalan diin malapit sa National Highway dito natabong incident action Rex so galing iti may problema jutay ang ila sining mga kapulisan special intel operation o intel operatives ang among police station kay number 1 ang CCTV nakafocus lang sa ila sining mga baligya may makafocus sa ila sining parkingan but as to sa lugar sang insidente medyo may kalayuan gawa sunod diri kay Presya ari ang pahayag ni Presya Action Rex. With regard sa aton nga progress no kay kakatuan ko to sa aton nga investigador sa aton nga intelligence operative kay nang dagit nga makuha bla tanan nga CCTV nga available dito daw negative kay ang mga focus ang aton nga mga CCTV within lang sa area ng mga parkingan nila sila lang solar nila so wala rin kami kinakuha itong ini documents regarding sa aton nga suspects no so far so nagkandak man to kang aton nga intel to sa gathered information may mismo dito sa lugar man kang sa aton nga victim so way man git information to regarding sa mga threat way man sa threat so amo na ganisubong nga baligba naton kung anong sinugid bala kung anong ang motibo. Ano ang background sa biktima, sir? So, ang background sa atong biktima, may dati niya nga kaso sa Bangkalan, murder case. Tapos, may kaso man isa sa Maylan 2019 gun ban violation. So, amo na, pag daw sa sunod sa information, kaya may ari man di ko na nagpa-blatter, nga ginplit ng shelter territory dito sa sitio kanito barangay Jose daw ginpulupan niya. Ano sa nakita ninyong motive sir as initial lang sir? So probably siguro may natraso siya daw ginbunitan lang daw na daw speak na sila sa kwan mo. Aksyon Rex kapaing gid lamang sa pahayag diri ni Police Lieutenant Alfonso Presya. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule.
Ang report ni Action na Percival siguro pagkarunan talang ni kuwaong lang ning balita ni Action Roger Gotibo kay ang Escalante City PNP padayon pang investigasyon sa kaso nga paglutang kag pagpatay sa watchman sang gobyerno lokal. Yari ang countdown sang report ni Action Roger Gotibjer. Action Rex, padayon pa karon ang investigasyon sa mga katapos ang kapulisan sa siyudad sa Escalante may katanan sa isa naman kakaso kapag paglutang kapag patay. At this time ang biktima, isa naman ka watchman sa local government sa siyudad sa Escalante. Ang biktima gikilala kay Antonio Arellano Ibalwartes, 24 anyos sa edad, kag residente sa sitio Binabuno sa barangay Malesibong, siyudad sa Escalante. Natabo ang actually ang insidente kahapon sang aga mga pasado alas 6. Sa rin ang biktima sunod pa sa report na galawig sa iya sila nga kasapatan kanding kagarabaw sa isa kabakante sa mga lugar. Sangin na approach sa apataran ka mga persona sunod pa sa mga naka-witness, naka-bonnet ang ining mga perpetrators nga sa diin. Isa ang palapit sa iya kag siya ang ginlutang sa visible nga makita sa igo sa siling biktima sa punerarya nga silin siya gindala. May mga 8 ka mga pilas kag patal ang iban nga igo sini sa ulo. Sa diin ang mga na-recover naman nga basiyo sa armas lutang sa crime scene amo ang mga basiyo sa caliber 45 pistol. Suno sa kay Police Major Heljan Dispi ginkonfirmar sini nga ini ang nagatrabaho bilang watchman sa City Hall. 54 years old. Watchman ini sa diri sa City Hall sa siyudad sang Escalante. Okay. No? Natabo ang insidente mga alas 5 sang aga siguro. So sang nag-ano siya no, nagkadto sa nakay makahalab siguro sang kanding ya. So din pag-abot dito sa area sa place of incident, dito may apat katao base sa apat din sa nakakita. So, apat ini katawa nga nag-approach sa iya, ginitawag ang ngalan niya, din hinali na lang ini nga gintero. Oh. So, multiple gunshot wound ang agom sinisang biktima. Suno naman sa pamilya, kalabinigit sa asawa sa investigasyon sa kapulisan, nga nagapayag, wala man sa kontra. Kang ini nga persona ang nagapamuno o kon leader ini sa mga grupo sa mga mangunguma sa amo nga lugar. Inananta pa sa kapulisan ko bala, may angot sa sining iya nga pagka-leader sining mga mangunguma ang natabo nga krimen. Wala naman sa pagpakilala ang mga grupo nga naglutang siya kon bala. Ini sila ang grupo nga nagabitbit sa armas labi na gida. Wala sa pagpayag kundi sila mga grupo sa NPA kundi nga parahin pa karon ang pag-imbestigar sa kapulisan may katalan sa sining nga kaso. Report gikan sa siyudad sa Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. It is Action Roger Gotibjer report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Ita, banak, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Pasensya ginang way ta malabutan na, basi bukas matigayon ta ini. No? Standby na sa This Is My Life, sunod na sa dilig lamang manugay upod na kay aksyon Walma Sugaton. Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon